Sa atong balita sa hinampang, sa piyaksang mga pagtambong sa opening ceremony sa Southeast Asian Games, nag-atras ang Cambodia. O kung ang kabilugan nga delegasyon sa Cambodia, may kang tanan ini sa nagalala nga tensyon sa border nila sa Thailand. Ini ginanunsyo sa National Olympic Committee of Cambodia. Suno sa among Olympic Committee sang pungsod, nakabaton sila sang seryoso nga kabalaka kaginyo halin mismo sa pamilya sa mga atleta nga luyag sa mga ini papaulion ang ilang kabataan sa pinakamadali nga tion. Bangod sini ilagin pahayag nga kinahanglan nila nga i-withdraw ang bugos nga delegasyon kay proseso gilayon ang pagpapauli sa Cambodia para sa seguridad kag safety sang tanan. Samtang sa kangot nga balita, sa nagapadayon nga Southeast Asian Games sa Thailand, nakatipo na sa mga bulawan nga medalya ang Team Philippines. Sa subong, duwa na ka mga gold medals ang natipon sang team sang Pilipinas. Mayara man sini sang duwa ka silver kag siyam ka mga bronze medals. Sa kabilugan, 13 na ka mga medalya ang natipon sang Pilipinas. Kag as of December 11, yara ini sa ika-anom sa ranking. Ang Thailand nga mong host country ang nagapanguna sa gihapon nga may 19 gold, 13 silver, kag 10 bronze medals. Atong mga kabombo pa rin lang sa pagbantay diri sa Bombo Radyo Iloilo para sa ulihiman nga mga updates kag mga happenings dito sa may Thailand. May kang tanan sa nagapadayon sa buong Southeast Asian Games.